Sa ikapitong adlaw mga abyan, mga kauturan, no? Ang Diyos nagpahuway sa iya nga pagtuga. Pagkatapos siya pahuway, ano ginhimo iya mga kauturan? Ini mga utod nga, ginhimo iya, nagapakilala lang nga wala kita naghalin sa wala ta naghalin sa mga sapat, hindi lang amo, mga sapat lang. Kita nga mga tao, mga kauturan, gintuga kita sa Diyos sa iya imahin. Ang pinakanami ng mga abyan, kabalo ka mo nga, kahit gintugang kita sa imahin, hindi sa imahin sa sapat, kundi sa imahin sa Diyos. Agod nga, aton siya paga simbahon, mga kauturan. So kung magbalik kita sa creation, mga abyan, ang Diyos, mga kauturan, pahuway sa ikapitong adlaw ng pamangkot amuni. Nga nagpahuway sa ikapitong adlaw, ginano yan yung mga kauturan, no? Silindrio, pero ang Diyos wala pakatapos sa iya pagpanuga, maginhimo pagit siya. Natapos niya ini sa sulod sa anong kaadlaw, kag sa ikapitong nga adlaw nagpahuway sa tanan niya nga obra. Anong adlaw siya nagpahuway? Mga kabyanan, kauturan, ikapitong nga adlaw, ginbindisyonan niya ikapito nga adlaw, kaginkabig niya nga isa ka pinsay nga adlaw, tungod kay sa sila nga adlaw, nagpahuway siya matapos niya tuga ang tanan. Genesis 2, 2 sa saka, 4. Ang Diyos nagpakabalaan sa adlaw ng pahuway, bangod kay nagpahuway sa iya pagtuga.